Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Bugos nga probinsya sang Negros Occidental ginpaidalom na sa state of calamity. Sa special session sang Huwebes nga adlaw, unanimous nga ginaprubahan sa sanggunian panlalawigan ang resolution nga nagapaidalom sa bilog nga probinsya sa state of calamity bangod sang tropical storm Krising kag outbreak sang red stripe soft-scale insect o kun RSSI nga nagaapekto sa mga katubuhan sa Negros Occidental. Sa resolution sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Council, nakasaad nga ang pagbubo sang ulan dala sang habagat nga ginpabaskog sang tropical storm Krising ang nagtuga sang dako nga kahalitan sa propiedad, nagdisplay sa mga pamilya kag nag-apekto sa mga palangabuhian. Suno sa PDRRMC, 21 ka mga local government units ang labing apektado kag 35,312 ka mga pamilya ang apektado. Sa July 25 nga report sa Regional Disaster Risk Reduction Management Council, ang agricultural damage sa Negros Occidental dala sang ulan kag baha, tugas ang habagat nagdangat sa masobra 55 million pesos. Samtang malapit sa 3,000 hectares sang sugarcane plantation ang naigo sang RSSI. 1,574 ka mga farmers suno sa Sugar Regulatory Administration nga monitoring as of July 9, 2025 ang apektado. Suno kay Governor Eugenio C. Lacson, ang declaration sa state of calamity wala lamang nagatugot sa mga LGU sa paggamit sang Quick Response Fund. Kabahin naman ini sa preparasyon sa panugod sang typhoon season. Ang deklarasyon magatugot man sa SRA sa pag-fast track sa pagbakal nila sang mga insecticides para mapamatukan ang paglapta sang RSSI. Damage tugas ang RSSI o kunang damage tugas ang RSSI sa probinsya ang gina-project nga yara sa 350 billion pesos suno sa SRA. Wala madala sa state of calamity ang Lone District o konsyudad sang Bacolod. I hope I'm mistaken, but most probably we'll get hit again. No? We will experience flooding there if indeed the heavy rains come. You don't understand what's going to happen though. Yes, I have not lowered it. No. So, yun na nga, we just have to continuously be prepared. And the state of calamity is province-wide, so the cities or municipalities can also come up with their declaration, but this is already sufficient for them to tap on their disaster risk reduction funds.